Sa Libertad Public Market, Bacolod City, 7 ka bulan nga bata aksidente nga nahulog sa Balde. Baby girl Nalumos, patay. Yaring report. Wala na gunahuna ang 83 anyos si Lola Leticia nga mauna pang iaapo nga si Aliana May sa iya. Pasado alas 2 sa kagahon, wala matalupang dansang ginikanan nga posible nagkamang ang bata halin sa tapangko nga ginatulugan kag nahulog sa balde nga may tubig kag oksalik. Mahagi ka pala hibi kay gimbawi na sang Ginoo kaya mo naman nga edad sang tao. Hindi na bagay gihagi kay hibi kay iya na nakabubuton nga bawion. Wala may ginabasol ang tigulang apang hugot sini nga ginadepensahan ang ginikanan sang bata nga ginapabati-batian sa buong sang pila ka mga manugbaligya sa libertad sa pagpabaya. Kay hindi man aluyag so hindi kanan nga matabo. Nagdesisyon ng pamilya nga magtulog sa ila pwesto bangod sa tuman nga kakapoy. Upod man sa maini ang ila 4 ka tuig nga bata sa pagtulog. Di man magamba nga pabayaan na ang bata kay biskan ano nakakapoy sa mag-asawa na ginatipan ginanilay. 19 anyos pa lang Iloy, kag manugbaligya naman sang kararuton sa libertad ang amay nga si Lito. Ang amay, nagangop lang ang amay nga totos sa lulay sa piyak ng gaigda. Kay gali ato na sa balde. Panawagan sa pamilya nga mahatagan kuntani sang desetting nga haya kag lubong si baby Liana. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.